Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Launa, 34 Action Radio, Philippine Standard Time. Mayong hapon, mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Yes, welcome sa panibag-o ni naman nga edisyon sang This Is My Life. Subong nga adlaw sang Lunes, pinakauna nga Lunes sa bulan sang Mayo. Mayo 3 kita mga kaaksyon 2021. Subong nga hapon, inyo temporaryo nga makaupod diri sa programa This Is My Life. Ini naman si Inday Dorel. Okay, may importante nga hikot si Inday Ann. Okay, so sige sa gihapon, subong nga hapon, lingawon ko kamo. Pinaagi man sa pag-share sa inyo sang sulat. Naging padala diri subong nga hapon sa programa This Is My Life. And of course, ang advice ni Tita Wilma. Tita Wilma Sugaton. Ang inyo man nga horoscope of the day. And ang aton nga FYI segment. Okay? So, bantayan nyo na. Mayong hapon na sa nagapamati pagi sa ilang radio. And of course, sa nagapamati naman via Facebook Live. Hello, mayong hapon, mayong aga, or mayong gabi. Kung diin man ka mga bahin sang kalibutan. Keep safe, good kita mga ka-aksyon. Anyway, sa mga wala pa naka-follow, likes, sa amon iya or like sa amon iyang Facebook page. So i-check nyo dira mga ka-aksyon para updated kamo sa mga nagakahanabo nga balita sa inyo man mga lugar. Sa iban man nga mga lugar. Especially ang nagakahanabo subong sa nahanungod sa COVID-19. Ang pandemya nga gina-eksperyensya sa hindi lang sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan. Okay, so i-like nyo dira ha, i-follow nyo amon nga Facebook page, Aksyon Radio Bacolod. And of course, may araman kami sa YouTube account.
Check nyo man dira Action Radio Bacolod. Dira makita nyo man ang mga live program sang Action Radio Bacolod. So kung wala ka mayo naga-Facebook, kung gusto nyo mag-monitor sa Action Radio Bacolod, well, pwede ka maka-open sa inyong YouTube. And of course, ang website man namo www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede nyo dra ma-search ang mga previous nga mga balita like last week, last month pa natabo. Pwede nyo dra ma-check, mas dali nyo nga makitaan. So visit our website. Again, www.actionradiobacolod.com.ph. Okay, so sige, I hope ang tanan nakapanyaga na, of course, kiti, dugay-dugay alas 2 na ho. Dapat nakapanyaga gid kita kaya para masustenerta ang ining adlaw bala matapos ta nga hindi ta malipungan. Kaya basi wala mayaran dasang nasupay wala nakakaon so malipungan kagid na iya. Okay, it is very important nga makakaon kagid sang healthy nga food. Hindi ka man magpinataka lang da sang kaonon, okay? Kaya sa sini nga panahon, importante gid nga healthy kita. Especially nga may pandemya. Sa tanan nga nagaupod sa Facebook live, sige, i-greet ta ka mo karon and hatagan ta ka mo sang time na tamyawon. And of course, ang mga nagapamati naman via radio, pwede gid ka mo mag-text sa aton nga text hotline 0963-7570874. Sa liwat 0963-7570874. Okay, later magluwas sa advice ni Tita Wilma nga pagabasahon ko. Pwede man kamuya makahatag sa inyo nga advice or opinion about sa sulat na ginpadala diri sa This Is My Life. Okay, so sige, so this time relax ka mo dira. Nagbantayan nyo gid ang aton nga FYI segment. Ini nahanungod sa ano ganyan ni munggos. Okay, may sala kita gali nga pagpati about sa nisang munggos. Or munggos. Kunda mo munggoses, joke, pati ah. So, amo na, later, bantayan nyo ina mga ka-action. But this time, sa balita, manaton update, pila ka mga balita nga nagluluntad, diri man sa probinsya or sa bugos nga Pilipinas. Congratulations, gidliwat sa taga San Enrique. Tumandok sang San Enrique Negros Occidental. Valedictorian siya sa PMA Masaligan Class of 2021. Wow, pride gid ini sang banwa sang San Enrique. Congratulations, gid. Kaya ano to gani iyang ngalan? Si First Class, Cadet First Class John Ray Artus. Congratulations sa family gid kay John Ray Artus kag sa iyaman family. Congratulations gid sa inyo. Kaya kainas sang aga gina-anunsyar sang Philippine Military Academy ang mga top performing cadets sang PMA Masaligan Class of 2021. Ginhimo ang announcement sa kapihan sa PMA sa PMA Fort del Pilar, Baguio City. Kainas ang aga, of course, subong adlaw Mayo 3. Kag live man nga gin-stream sa PMA official Facebook page ang ining programa. Ang PMA Masaligan o kon Mandirigmang Samahan na Lakas at Sandigan ng Bayan Class of 2021, ginabugusan ini sila sa 138 ka mga kalalakinan kag 26 ka mga kababainan. Kag samo nga kadamuon, 82 ang mga Army Cadets, 46 ang Midshipmen, kag 36 ang Aero Cadets nga magaupod sa ilan na pilian nga branch of service bilang
lieutenants o ensigns pagkatapos ng ilang commencement exercises man sa palaabuton nga Mayo 10, 2021. Valedictorian sa PMA Masaligan Class of 2021 amo tong inhambal ko kaina nga si Cadet First Class John Ray C. Artus, summa cum laude. 25 years old pa lang ini siya mga kaaksyon kag tumandok sa liwat sa banwas ng San Enrique Negros Occidental. Napilian naman ni Artus nga branch of service ang Philippine Navy. Kagaantis nagsulod sa PMA si Artus ang nagkuha sa kurso nga Bachelor of Science and Chemical Engineering sa University of the Philippines, Visayas. So liwat ha, congratulations gid kay Cadet First Class John Ray C. Artus. Kag ang nagsalutatorian naman sa sining Masaligan Class of 2021, PMA Masaligan Class of 2021, salutatorian si Cadet First Class Daryl Bricks Kulita, sang Tabuk, Kalinga. Rank 3 naman si Cadet First Class Valerie May Dikang, magna cum laude ini siya sa taga La Trinidad, Benguet. Rank 4 naman si Cadet First Class John Hernan Perez, nga taga Alabang Hills, Muntinlupa City. Rank 5 naman si Cadet First Class Christine Joyce Andog, cum laude man ini siya sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Rank number 6 si Cadet First Class Philjoy Ending, sang Oroquieta City, Misamis Occidental. Rank 7 si Cadet First Class Harold Morris Sastado, cum laude siya sa Batangas City sa Batangas. Kag si ang next is rank number 8 naman si Cadet First Class Pamela Calieja sang Malinaw, Albay. Rank 9 si Cadet First Class Michael Angelo Madreaga sang Tabuk City, Kalinga. Rank 10 si Cadet First Class Shirley Fatima E. Lim, cum laude, Tacloban City. Athletics Saber awardee naman male category si Cadet First Class Javin Latugan, sang Tanudan, Kalinga. Athletics Saber o Saber ni Goro. Awardee female category si Cadet First Lady Dian First Class Lady Dian or Dean Sarmiento, sing San Fernando, Pampanga. Aguinaldo Saber awardee naman si Cadet First Class Kevin Babaran, sang Enrile, Cagayan. Sports and Physical Development plaque awardee naman si Cadet First Class Joel Bacani, sang San Fernando, La Union. Military Justice awardee naman si Cadet First Class May Pearl Agustin, sang Malinaw, Aklan. Journalism awardee naman si Cadet First Class Ann M. Chen, sang Santa Rosa, Nueva Ecija. Okay, so congratulations, Gidliwa. Again, sa Family Artus, dira sa may San Enrique. Pride sing San Enrique, Negros Occidental, congratulations. Halin diri sa Action Radio Bacolod. Okay, moving on sa iban pagid nga update national naman. Kaya, of course, kabalo man kita mga ka-aksyon no, nga sa Pungsod, India, Subong. Nagataas dito ang kaso sa nga COVID-19 sa ilang nga lugar. Sa pinaka-latest gani sila lang ang pungsod sa bugos nga kalibutan nga may na record yung 400,000 plus ka cases in just 24 hours. 24 oras lamang naka-record sila yasang mas sobra 400,000 ka COVID-19 cases. So imagine bala. Dili sa Pilipinas ang pinaka-highest I think is 13,000, 15 nga cases na record diri sa aton.
So how much more? Mag 400,000 kaysa last week. Naka-record na ini sila sang 300,000 plus nga COVID-19 cases sa isa lamang kaadlaw. Te subong naman or sang nagligad nga Domingo, naka-record sila iya sang kahapon Domingo, naka-record sila iya sang 400,000 plus nga COVID-19 cases. So, ang mga Pinoy dito, mayara na kita sang 73 ka mga Pinoy dito ang nag-positive sa COVID-19. Pero ang good news man kay most of them, mga asymptomatic or ang iban, mild symptoms. Pero may duha na to ka mga Pinoy nga napatay bangod man sang sininga virus. Sa pinaka-latest nga update dito sa India, hindi pa mapapauli ang mga Filipino nga luyag driya magbalik sa Pilipinas gikan sa pungsod India. Suro kaya Philippine Ambassador to India Raymond Bagatsing Jr. nga sa karon wala pa sang commercial flights gikan sa New Delhi pero sa tion nga mag-resume ang direct flight sa Manila. Gilayon sila nga magpatigayon sa ginatawag nga repatriation sa mga Pinoy. Suno kay Bagatsing, bisan gusto nila nga makapatigayon sang repatriation flight, imposible ini sa karon bangod mabudlay ang logistics dire. Ginklaro naman ni Bagatsing sa karon isa ka Pinoy pa lang ang nagpadulong sa ila kag gusto nga magbalik diri sa pungsod pero ang ginakinahanglan dapat para makapatigayon plus ang repatriation, pa-qualify sa repatriation is 150 ka mga pasahero para sila ang ma-qualify nga repatriate diri sa pungsod naton. So, buligan talang pangamuyo mga kaaksyon ang aton man dito nga hindi lang mga fellow Filipinos naman dito sa pungsod India kundi ang aton man nga mga kauturan nga mga Indiano or iban pa nga mga lahi nga ato dito subong. May mga report magani last week bala nga ang US gina-pull out na to nilang ilang mga citizen para dito sa India, kaya may mga report nga wala na kuno ginabaton, kaya wala na gidya sang space. Makita mo gid ang mga masubo nga panghitabo sa mga pungsod kay may ara dito report nga makita taman mismo nga ginapang sunog na lang ya, wala na ginadala sa crematorium, wala ginapang sunog na lang ya rikta, ginatipo na lang sila, ginaisa na lang sunog ang mga bangkay sang COVID-19. So, amoy na kasubo katama. Hindi ba lang mapatay imo himata, hindi mo man lang kisagani makita. Hindi mo man lang makita, kaya syempre, rekta na i-cremate. Yan. So, sa mga ka-action ta, halong-halong gid kita, okay? And let's pray for India. And hindi lang sa India, kundi diri man sa aton pungsod, kag sa iban man nga pungsod, nga matapos na ang pandemya. Agad makabalik na kita sa normal, kag tanan nga naapektuhan, sang especially nadulaan sa trabaho. I-pray taman nga makabalik na sa trabaho. Kaya sa pinaka-latest man nga survey to gani nga ginpagwa sa FNRI, nagtaas ang gutom diri sa aton. Ginagutom nga mga Pinoy nagataas. Of course, syempre, wala siyang trabaho tungod madamo nagsira nga mga establishments. So let's pray nga kabay pa madula na ini ang pandemya. And again, follow lang ta sa health protocol. Okay, so sige. Kay samtang kung naga-follow ka sa health protocol, you're not just protecting yourself but also you're protecting other people. Okay, so sige. Kadasig sa aton nga oras, launa 51 na mga ka-aksyon. So sige, bantayan nyo kay sa ako naman iya nga pagbalik. May i-share ako sa inyo nga
FYI segment about sa munggo or munggos. O ano pa ang tawag nyo sina? Later ha, magbalik kita. And magabasa man kita sang sulat na ginpadala diri kay Tita Wilma. Of course, bantayan man ang advice ni Tita Wilma para sa aton letter sender. Standby, magabalik kita pagkatapos gid lamang sining. Cellphone Club. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam.
hindi pa rin natatapos ang laban. Ang aton anay produkto sang Dr. Alfred's Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Las 2:01 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik diri sa This Is My Life. Sa gihapon, inyo temporaryo nga kaupod, Inday Dora. Yes, na siling mo nakaina nga sa aton nga pagbalik, mag-share ako sa inyo sa FYI segment. Diri man sa programa This Is My Life ni Tita Wilma. Okay, so sige.
Okay, so ari pag-istoryahan tabala mga ka-aksyon ang munggo. Okay man, ang munggo kuno healthy or masustansya kag hindi gali ini bawal sa may arthritis. Sunod dire, healthy, manamit kag barato ag munggo. Sala ko no ang pagpati nga malain ini sa arthritis kaysa matuod, madamo ini nga inisang benepisyo nga dala kaangay sang benepisyo sa korason, sa imuotok kag sa aton nga lawas. So ari mga ka-aksyon ang pila ka benepisyo sang munggo. Okay? So ari pamati. Ang una gid ang munggo kuno nagakaangay ini sa tanan nga tawo bangod madamo nga vitamins o kon bitamina kag mineral ang imo diri makuha kaangay na lamang sa vitamin A, vitamin K, vitamin B1, thiamine, B2, riboflavin, B3, niacin or tryptophan, B5 o kon pantothenic acid. B6 naman o kon pyridoxine. Kailangan ako nagdayon gali pharmacy. Share ko lang kay sa una dapat pharmacy akong course mong magamo ni mga pronunciations ng mga vitamin, mga bulong or ano mandra. Hindi ko kaya. Dugalakwid ang ako niya dila. Anyway, so sige. Pila pagid ka mga vitamina nga kag mineral nga pwede mo makuha sa munggo amo ang B9 o folic acid. Mga mineral kaangay sang copper, iron, manganese, zinc, phosphorus, magnesium, potassium, calcium, kag sodium. Ay, fairness, damo tagli makuha sa munggo. Pero ti syempre, pag sobra, bawal na. Pag sobra, hindi na maayo. Okay? So, mo lang na siya. And then next, bagay man kuno ang munggo sa mga bata. Mga nagadalag ko nga bata. Sa kompleto nga bangod mayara ni isang kompleto nga vitamins and minerals gani as what I've said. Kag mayara man ni isang antioxidants batok sa anti-aging. Kag pambato man sa cancer, kaangay isang vitamin A, C, E, kag beta-carotene. Ang vitamin A, B1, B2, B6 ang pang-neutralize naman sa free radicals batok sa cancer kag Alzheimer's disease. And next, ang unod nga purine sang munggo, ang tsaktuhan lang kuno okon moderate lamang amo nga pwede kaunon sang may mga rayuma. Oy, galit. Kaya maghamba kay ganing arthritis may rayuma ko da. Wala gid ka kaon munggo no kay nagapalala kay siguro sobra ang pagkaon. Okay? So mana ang kung mataas kuno ang uric acid mo, dapat hinay-hinay lang sa pagkaon. Kay hindi man ini bawal. Bawal lang kuno or ginadilian lang sa pagkaon ang mayara sang gout. Okay? So sige. So sa may mga gout, hindi ginmanggali pwede ang munggo. Pero sa may mga arthritis ya, kag ning isa gani rayuma, pwede. Okay? Pero dapat in moderation or hagan-hagan lang. So next, may ara pagid kuno ini mga ka-aksyon sa ginatawag nga isoflavones nga kaangay sang hormone nga estrogen sa babayi nga kinahanglan para sa premenstrual syndrome, hot flashes kag insomnia. May dala pa na ini nga calcium kag phosphorus para sa tulan naton dra. Sa Tagalog pang mga buto. Kag manami man ini sa corazon or sa heart, bukod wala sang cholesterol kag ang fibers sang munggo ang batok sa bad cholesterol. Kaga number 8, ginarekomendar man ini sang American Diabetes Association bangod manubo ang glycemic index amo nga pwede kaunon sang may diabetes. Glycemic index, sugar. Okay, sige. Okay, sige. So, amo na mga ka-aksyon,
Ginarekomenda rin ni sa American Diabetes Association bawod manubo ini ang glycemic index. Ang mga pwede nga kaunon sa may mga diabetes o kung diabetic bala. Okay, ang glycemic index amo ini siya ang sugar, ha? Okay, so ano pang ginahulat nyo? Kaon munggo, pero nila patama. Kay delikado. So tanan nga pagkaon maayo except lang sa sobrahan mo bala nan. Especially kung ginadili. Pero kung ginadilian na giniyasang doktor mo, doktor mo na iya nga daan, hindi ka gid syempre. Okay, so sige. Antis ko bala I hope mga ka-action nga may nakuha gid kamo sa aton nga FYI subong nga adlaw ha. Kay magsiling kaya daan nga munggo ya ay ang munggo hindi gina pwede ya kay gina-arthritis ko ni gina-rheuma ko. Hindi ko makaon munggo ay hindi gali. Pwede manggali gyapon pero again in moderation or hagen-hagen lang, gamay lang. Pwede siguro isa lang ka kutsanita. Para mabulong lang kahidlaw mo sang munggo. Balo ka kanamit ni sang munggo, ipares bala sa alugbate, kalabasa, kaga okra, ano tawag sa nga utan pagluto man. Kaya hindi mo na pwede maimpon sa laswa, di ba? So, amo na, munggo nga may kalabasa, amo na. Pero mayara pa yun siya alugbate, balatong, talong, kisa ginubutangan pa sigarilyas. Kompleto namit katamo. Kaga pwede man sa nilaga nga tiil sang baboy, magluwas nga kadyos pwede mandaan ang munggo. Te sampat gid ang arthritis mo. Pati So mo na agan-agan lang Kaya aga kahidlaw man ta sa mga pagkaon nga naandan ta sa una kanon mo no. Para hindi kita malikaw kita sa bawalan bla sa aton mga doktor sa pagkaon. So kada kaon mo hagan-hagan, hindi magpatama. Kaya ang sobra bawal kag hindi na maayo sa aton. Okay? Okay, so sige. Kadamo na sa nagapatamyaw sa aton sa Facebook Live pero karon lang taka mo isa-isahon ha. Tamyawon tagid ka mo ya. Hindi gid mahimo nga hindi ta mo pagtamyawon. Pero, kaya naton time, kadasig nga daan, bago lang ko kaya nagduko-duko, ano oras pagkatamwa ko, dasig gidya, 2:09 na, So, sige, this time, anay, magabasa kita iyasang sulat, ngagin padalaman diri kay Tita Wilma Sugaton. Okay, so sige mga ka-action standby kamo dira. Kag of course kamo ha, pwede man kamo yang padalaman sa inyo opinion para diri kay kung sino man ang aton nga letter sender subong adlaw. Kay para at least taman sa iya, ma-share taman kay nagapamati siya subong nga hapon. Okay, so sige, magabasa kita sa sulat. Standby mga ka-action. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakaraang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na
Tita Wilma, kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life. Tawga lang ako sa pangalan nga Chona. 47 years old, kag isa ka public school teacher, kag tubtub subong. Dalaga bangod nabuyo ako sa akon propesyon, rason nga wala natagan pagtamod ang love life. Tita, madamo man ako sang mga manog pangaluyag sadto, pero wala ko ginsapak. Tubtub nag-abot ang adlaw nga wala na sang may nangisog nga magpangaluyag sa akon. Pero sang naguntat ako sa pagtudlo kag nagnegosyo, may nangaluyag sa akon, tita. 15 ka tuig siya nga mas hubin sing sa akon. Mabuot siya kag sa akon nga paglantaw, responsable man. Tita, akoon ko, naluyag ako sa iya, pero may pagpangduha-duha nga batunon ang iya pagpangaluyag sa akon. Nahadlok ako nga tawgon nga cradle snatcher. Ang siling sang akon mga close friends, hindi man ako masalaan nga may edad na bangod beauty conscious ako kag kuntulukon though 30 years old lang. Wow! Tita, mangayo ko tanis ng advice kung husto bala nga magpatol ako sa isa ka lalaki nga mas hubin sang sa akon. Madamo og gid nga salamat ang tagpadala, Chona. Okay, inyo nabatian ang sulat sa aton letter sender subong. Isa ka anay teacher nga 47 years old. Kag nagapangay siya sang advice kay na fall siya or naluyag siya sa isa ka lalaki nga mas hubin sang sa iya sang 15 years. Okay, so nagpamangkot siya kon bala. Okay lang nga husto or insakto nga magpatol siya sa isa ka lalaki nga mas hubin sa iya. So sige mga ka-aksyon, pwede ka mo dira ka send man sa inyo opinion or advice para diri kay Shona, ang aton letter sender. So sa naga-monitor sa radyo, pwede gid mag-text sa text hotline 0963 7570874. Again, 0963-7570-874. Okay, so sige, antes ko basahon ang advice ni Tita Wilma para kay letter sender nga si Chona. Manamyo lang ko gamay lang bala. Good afternoon lang kay Sir Alex Monteza, kay Tia Kim Iriman, hi kay Maria Leonor Montesino, and sa kay Darren Henson dara sa may Cuartero Capiz, kay Charles Dominic Rama watching from Seoul, Sultan Kudarat. Sultan Kudarat gali. Okay, so sabi ko Seoul, South Korea. Anyway, salamat sa inyong pagpamati. Kay Giselle Franco, maayong hapon. Donna Navate Macario. And kay Calatrava Ria, hello sa imo, maayong hapon. Okay, so sige, later naman ang iban kay nagahulat na ang ato letter sender nga si Chona sang advice ni Tita Wilma Sugaton. So, ari pagabasahon naton.
advice ni Tita Wilma, una, nagatamyaw siya sa mayang hapon sa imo, Chona. Kaga siling niya, salamat gid sa imo pag-share sa imo problema diri sa This Is My Life. Ang problema mo nga may nagapangluyag sa imo nga 15 anyos nga mas hubin sang sa imo. Hambal ni Tita Wilma, Chona, familiar ka man siguro sang ginasiling nga in love, age doesn't matter. Ikaw ang mas nakakilala sa lalaki nga nagapangaluyag sa imo. Hambal ni Tita Wilma, pag ikaw ang mas nakahibalo kung bala, sincere or sincero siya sa imo sa iya tinutuyo sa imo. Suno sa imo nga bisan hubin pa ang nagapangluyag sa imo, nagapakita man siya sang pagkaresponsable. Gani, suno kay Tita Wilma, kung sa paglantaw man nimo nga sincero man siya, kag ikaw may ginabatsyag man sa iya, wala sang rason nga mangin upang ang diferensya ninyo sa edad sa inyo posible pagsulod sa isa ka relasyon. Ang akon lang, suno kay Tita Wilma, nga mapanugyan nga siguraduhon mo gid nga matuod ang iya pagpalangga sa imo. Hambal niya, abi ni Mochona nga may mga tawo nga bisan hubin pa ang edad pero matured na ang paminsaron. Correct. Kag mas maayo pa ini sang sa may edad na pero bata-bata pa ang panimuon. Hambal pa ni Tita Wilma, siguro nagapakita man sang pagka-mature inang nagapangaluyag sa imo kag nagatinguha man nga mapakita sa imo ang iya sinseridad or sincerity, pagka-sincere. So, ang edad hindi dapat magpugong sa aton para makaangkon sang kalipay sa pangabuhi. Sa nasiling ko na, kung sigurado ka sang maayo nga katuyuan sa nagapangaluyag sa imo, kag naluyag ka man sa iya, go for it. May pa-cheer pa si Tita Wilma, go for it. Diba? Kag hambal niya, ang paghigugma isa kadako nga risgo, kag you should take the risk, kay kun hindi, basi hindi ka man mangin malipayon. Kabay pa nga ang panugyan kuno ni Tita Wilma sa imo, makabulig sa imo nga problema subong. Or hindi magit problema, siguro nagabudlay lang bala sa sa pagdesisyon. May kabudlayan lang sa pagdesisyon. Siguro hadlok man siya sang judgment sa iban nga tao. Or nahuya sa judgment sa iban nga tao. Pero hambal ni Tita Wilma, go for it. Kaya ikaw yung mas nakakilala sa imo kaugalingon. And of course, sa sining nga lalaki. But make sure lang nga matuod-tuod siya sa iya pagpalangga sa imo. Okay, so sige. Salamat gid Tita Wilma sa advice mo man sa aton letter sender nga si Chona. Okay, so sige lang tawon tabi kon may nag-text sa aton nga text hotline. Are. Kay 95488 siling niya, mayong hapon ang ma-advise ko sa imo day, age doesn't matter. Kung may luyag ka gid sa iya, sabton mo siya kag kung seryoso gid siya si imo day, pray lang always kay God. Day. John Nigale. Okay, salamat gid John. 95488. Okay, so sige be, i-check ta ang iban nga mga messages. Halin naman kay 52426 o kon kahalin kay Rodolfo Lobaton. Hambal ya, hello, good afternoon. Wala man na kaso nga maluyag siya tungod age doesn't matter. Importante kag tuod ang nabatsyagan nga luyag. Okay. Okay, ginag-greet yag si Rodolfo Lobaton. Parang nagpadala si 52426. Okay, so sige. Thank you, Ged, mga ka-aksyon. Okay,
salamat gid sa nag-send bang sa ilang advice ha para sa aton letter sender nga si Chona, 47 years old. Okay, so I hope nga may nabuligid ang advice ni Tita Wilma kaya nakapaminsar ka na sa imo dapat himuon o kon desisyon angot sa imo ginapang duha-duhaan subong sa imo paminsaron. Okay? Okay, sige. Salamat gid. And karon mga ka-aksyon, ay ari pagid dili may nag-comment pagid. Si Virgie Olpinda. Halin naman niya sa aton nga Facebook Live. Siling niya, Inday Dorel, pwede gid na bisan naggulang siya sang sa lalaki kay basta galuyagay lang kamo. Akon gani Inday Dorel, 18 years ako ginkasal. 18 years old, ako ginkasal, kag 31 years old ang bana ko. Okay gid kami. Good PM. Diba? Age doesn't matter. Amo ni si ma'am ang example sang age doesn't matter. Okay, so ari pagid kay Miko Belio. Hambal ya, ma-advise ko lang kay Ma'am Chona, pamanahan na lang ma'am kay age doesn't matter man na. Importante both of you single lang. Nan, isa pa gina sa importante nga single lang isa kag isa sa inyo. Kay budlay na kung may kung sa Tagalog pa may sabit. Okay, so sige. Thank you gid mga ka-aksyon by the way sa aton nga pagbalik ang inyo naman ginaabang-abangan sang tanan ang horoscope of the day. Nga kung hindi ka maka-horoscope of the day, maginamo gid. Anyway, so sige sa aton pagbalik ha, horoscope of the day ninyo. But before sinayari ana importante nga pahibalo sa aton ni Tita Wilma. Sa ito na dira mga kauturan, ang nga pangita sang mabaskog kag epektibo nga klase sang food supplement ara ako na Xanthone Plus Gold para sa inyo. Magkasiling kita nga mabaskogin pabaskog kag epektibo nga klase sang food supplement tungod nga agin isa ang balunggay amarguso ako. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization
At kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng isang metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, Hello kay Nino or Nino Villanueva dra sa may 888 Therapeutic and Wellness Blind Massage. Ramel Isme, Orly Jimmy Marites, nag-monitor gid perme. Salamat! Kay G. Taliedo Radok, hello man sa imo. Please add, hello Ma'am Dorel, pa-add please sa FB ko. Salamat. Okay, sige, add lang ko ay, confirm ta ka. Kay Francine Nathalie Bautista, sa Family Bautista, Mimes Colesapa, mayong hapon. Kay Noy Erwin Gonzalez, dra sa may Maaw. Kay Francisco Guangco, mayong hapon kay Jonah Guangco, kag Ken Guangco, ga-monitor sila. Salamat, Elmer Itones Regalado, mayong hapon, paliyog tamyaw, sa iya pa kaysa nga Joker or si Cesar Regalado, dra sa may Jack's Agri Supply Store, dra sa Banwasang La Carlota City, from Letex Market, Fairview, Quezon City. Okay.
Kay Diding Alojamiento, mayong hapon. Action, Inday Dorel, monitor lang kami di sa radio sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Kay Miss Gino Isiser, mayong hapon. Kay Miss Christ, Carrie Paul Javier Tanatan. Good afternoon, Idol Action Ma'am Pretty Dorel. Congrats lang sa amon kababayan nga si Jan Artus. Okay. Valedictorian, proud gid sila kuno nga kasi manwa. To God be the glory. Kay Carmen Cantong, good afternoon man. Ma'am Elizabeth Malakagamala, hello Ma'am Elizabeth, God bless you. Kay Bro Espinosa, Calvin Chavez, good PM paliog tamyo sa amon lola nga 92 years old, Lola Diding kag sa pamilya Chavez dira sa may La Carlota kag sa iya panday nga si Edwin, God bless. Okay. Eddie Lawus, mayong hapon man dira sa may Victoria City upod kay Nanay Isabel nagapamati gid. Kay Miss Virgie Olpinda, watching via Facebook. Okay? Sige, standby. 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Antes ng aton nga horoscope of the day. Ano kita anay mga ka-action, ano ganit ni. Arian na importante nga pahibalo sa aton ni Tita Wilma Sagaton. Okay, so standby. Sa mga fresh flowers, mga labas nga mga bulak para sa inyo man mga palangga, sa inyo man mga kapamilya nga nagakinahanglan sa mga bulak or anuman nga mga events nga kinahanglan gidikuran sa mga fresh flowers, ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street na ara lang dira ang Johnny Dossi Flowers Den. Pwede ka mo makakontakt no, cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay kag si Tintin nga maga-entertain sa inyo pagkinahanglan sa mga fresh flowers. Okay, las 2:35 Action Radio Philippine Standard Time. So, sige, nasiling ko na kaina nga sa pagbalik sang This Is My Life, magabasa na kita sa inyo horoscope of the day. Ang inyo ginaabang-abangan everyday sa This Is My Life. Okay, so sige, standby. Mag-aumpisa kita kay Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Taurus, mas mayo kuno nga sundon mo ang imong work plan kag ang budget. Ini ang imo mangin giya para ma-accomplish mo ang imo nga finances. Malikawan man ang binasulay kung mangin focus ka sa imo nga goal. Lucky numbers Taurus 23, 36, 49, 14, 24. Electric blue is your lucky color. Next, Gemini, Mayo 21 to Hunyo 21. Gemini, mangin maayo ang lakat sa imo nga pagproseso sang permits kag imo nga mga taxes. Increasing man ang income kag magapadayon ang oportunidad o kon opportunities para sa imo Gemini. Gemini, Mayo 21 to Hunyo 21 ine kag ang inyo lucky numbers 43, 36, 59, 12, 41. Push of pink is your lucky color. Next, Cancer, Hunyo 22 to Hulyo 22.
Cancer, pilion mo kuno nga mahimo ang tanan mo nga hilimuon agud makita mo ang resulta subong nga adlaw. Kay man magabutong ini kuno sang kalipay ang imo energy subong nga ginapakita. Lucky numbers 23, 36, 49, 15, 55 and neon green is your lucky color. Next, Leo, Hulyo 23, Tubtub, Agosto 22. Leo, mapasar mo ang board exam. Wow, congratulations in advance. Kung ginahimo mo man ang disiplina agod, mapreparahan ini. So, sa tanan nga Leo nga magakuha sang board exam, God bless. And ang imo nga lucky numbers, 53, 46, 13, 39, 12, 31. Cinnamon brown is your lucky color. And then next, Virgo, Agosto 23, Tubtub, Setyembre 23. Virgo, maklaruhan ang mga kuno-kuno angot sa imo nga kontrata. O, kung ano man ini nga kontrata, Virgo, ikaw lang nakahibalo. Mangin, mahinalungon ikaw sa imo ginakaon subong adlaw. Lucky numbers 33, 46, 29, 15, 55. Amethyst violet is your lucky color. And the next Libra, Setyembre 24, Tubtub, Oktubre 23. Libra, enjoy ka sa imong nga love fantasies. Pagkatapos kuno sang pandemya, lain naman nga kwento ang imo ma-share sa imo pamilya. Uy, ano naman iniayhan nga istorya, Libra? Istorya sa imo success na nigoro. I-claim ina Libra. Lucky numbers 43, 56, 29, 13, 55. Vermilion red is your lucky color. Okay, so Action Radio Philippines Standard Time, 2:39, inaanay aton yung first half sa aton nga horoscope of the day kay mga obligasyon pa kita nga kinahanglan himuon. So standby ang kasugpon sa horoscope of the day sining adlaw pagkatapos gid lamang sini.
Las 2:43, Action Radio Philippines Standard Time. Ayo lang ko kadali lang ka-Action dyan. Tapuson ko lang ako niya horoscope. Kaya si Action dyan may special assignment. Ara na siya? Sa linya? Ay, okay. Sige. Sige, karon lang ano yung ato niya, mga ka-Action na, ato niya kasugpon sa yung horoscope of the day. Kaya iniisa ka special nga igadulong sa aton subong ni Action John. Kaya syempre, di ba kaina, gin-congratulate ta si first class John Ray Artus, correct? First class cadet first class John Ray Artus sa PMA Masaligan Class of 2021 tumandok inisang San Enrique Negros Occidental. Siya ang nag-valedictorian, and of course super proud gini ang iya parents sa iya, kag of course, ang taga Banwa man sa San Enrique. So, ari sa aton ang linya sa Action John, upod kay Sir Cadet First Class John Ray Artus. Congratulations, may hapon, Action John. Action na doon may hapon, kag sa aton mga ka-action. Kita live, bari mismo sa Purayan, ni Mr. John Ray Artus, no, muna nag-top 1 at valedictorian sa Philippine Military Academy for batch of year 2021. Pero actually si Sir Artus ani naggraduar wala diri sa may area sa Proclipayon, barangay Gintorilan sa Banwasang San Enrique. Mga recording PCA magigikanan nga ari karon sa bahaton eksklusibo diri mismo sa area sa San Enrique. Ato pa siya sa may Baguio Action na Dorel, no? Okay, abi ko ra na siya subong. Pero dogin Manila kay sila mismo siguro don't know kung ka-expect sila sa sini. Pero sa ito mga ka-action sa liwat, bilog ni Pilipinas sa sining year 2021, bugal ni Sambano sa San Enrique ang pagpanguna ni Mr. John Ray Artus, no, sa Philippine Military Academy. Diretsuhan na lang naton action Dorel ang iya nga mga girikanan. Arisa ko bang naton si Sir Florencio Artos kag si Jocelyn Artos. Actually pareho sila galing nga duha mga professional man pero mga retired na sila nga duha. Mga retirado na sila nga duha action Dorel, no. Ako na po si Tatay Florencio. Tay, mayang hapon. Sila na edad mo, Tay? 62. 62, batang-bata kapag alitay. Kayo, Ma'am Jocelyn Arton. Sila na edad mo yan, Ma'am? 62 man. 62 man. So, do pareho ka mo 62 years old. Si Tatay, retired army man. And then, ikaw, Ma'am, retired teacher. So, si Sir Florencio Sondore, isa ka retiradong army. Kag si Ma'am Jocelyn, isa ka retiradong master teacher. Dari man sa San Enrique, kaman, Ma'am. Okay. Oo. Kung ang taon na ton, si Tatay Florencio, may influensya, gini mo ang retired army sa ngalaan. Tayo si John Ray, kapilan nyo nga bata? Hello. Ikatatlo. Okay. Sa pila ka mag-utod, tayo? Apat. Okay, katatlo siya. Pero tayo, anong pagkakilala, anong pagkaano nyo kay John Ray? Antes siya nga nagsunod, abi, sa PM. Ano yan, batasan, ano yun, sa una, inspirasyon, o gusto yan, gibitay? Ano pa mang imo pagkalanto, so, Ray, do may potential, di masasalito sa niya? Oo, okay man. Dahil nagkuha sa UP, chemical engineering, ka nag-scholar sa mo. Okay. UST scholar. Oo. Then, graduating na siya, ipatry siya sa iyang magulang magkuha sa exam. Oo. Without knowing, nag-top na gadi, ipatry tawag siya sa PMA. Isa rin hindi siya tani, kaya kanugon 5 years balang eskwela sa UP. Oo. Naka-sacrifice siya kano. Sinitatay siya try lang. Kaya lang ito, anay kayo ginatawag ito. Isang digto na, doon okay naman siya. Oo. Okay kita sa liwat exam. So okay man daw ay man siya nabulayan. So dalakan okay man siya. Okay. Like sa elementary days, sa balikan natin, as naman high school, honor student din man, sa academically inclined din man si John Ray. Oo. Ano na mga honor sa elementary sa Binay? Araw sa permission, galing kay Kwan gini sa mathematics. Oh. Mathematician kay gadalan siya sa region, ulambot sa region. Okay. Sa statistics. Pagkado siya sa elementary, may honors man sa? Oo. With honors na With honors man sa. Hindi ka na elementary ka na Diri sa Piniro sa Gintorilan Elementary School. Okay. Then gin-transmission ni tatay sa South Elementary School sa Carlota. Dito siya nag-graduate. Okay, La Carlota, sa galing area, yan naka-elementary tapos yung elementary. Sa high school din siya nag-graduate high Sa school. Lunyartencia, Talas Benedicto, La Carlota man. National High School. With honors man to siya. With honors man sa. Tapos pagka-college siya na, first
siya gidya sang kurso is individual military, no? Hindi ka engineering ko aya sa may UP mo. Okay. Tapos sa pagsulod din sa UP, dito siya nagko-exam sa PMA, pero pila na siya katuig nga nag-eskwela? Graduating na siya ganun sa engineering. Oo. Kay gusto naman na mo na lang dito kay kala na sa UST. Di ko nung tatanya, dumabayad, dala kami. Oo, mabayad kami. Di galing kayo singi tatay, sige lang kagwirang to. Din i-pray lang natin kung ano kitang will of God. Kay sila mo, kung di sa disdain, sasaguro kay gipamuyuan man na mo. Oo. No, nga dra. Mga year, ano siya nga nagsunod sa PMA na? If you could still recall, madumduman. 17, no? So, ano dito man? April. April 2017. Oo. Pagsulod doon na yun, ano man nakabatsag ka worry ka mo sa iya kasi kung environment. Di man, siya ka namin man siya kaya sa PMA, kung obedient ka, sa BC, sa mga officials, kuwan man pa ng buhay man delikado. Safety ka man. Oo. Ang malay na daya kung do ka disobedient ka, kay magiguro ang mga penalty nga ano na. Okay. Pero during that time, pagsulod niya sa PMA, gaga-share sa sinyo nga may kabudlayan sa, ano ang gapulit, di sa perme, ano ang gakatabo na? Way man sa kapuli. Po yung nagkatuto, recognition. Okay. Dito na luwi kasi ka daw niwang-niwang. Oo. Pero, amang ma-overwhelm ka ba kaya mga officials ni, wow, si John Ree. Sa namin namin nga bata. Okay. Pinag-dance list, sa nagkaman-dance list sila yun. Buti rin yun, sang tanggaskila sa PMA. Dance lister na to sa? Oo, from first year sa pag, pa na, fourth class, siya third class, second class. Yan mo na. First class. Although na-maintain niya gito. Oo. Kibala niya siya niya, I will do the best for you. Sama ni nanay, hindi tataya. Kinain mo yung best niya. Oo. Imuon na gid ang inspirasyon ka mo gid. Ay, ikaw tayo, ako siguro ang influensya mo kag ikaw ginagtulod nga nagambal nga gusto ya gid kisingan niya gid ang PMA. Tanong imo nga ginalantaw kay John Ray? Ang pagkuhan ko sa iya, mabuot na sigid siya masunuron yung bata. Oo. Ako ganun mismo, daw hindi kuya magpati nga magsulod pa sa isang military mo. Ay, actually, ring siya nga foresight sa una. Pero, sa uli wala pa palo sa tunad sa una-una ya. Pag-graduate manong niya, silid na sa ulo ya. Ate, kung gusto mo, mag-support na lang kami ni nanay mo. Oo, support ka nila siya. Ay, gusto mo gid man nga magsulod sa PMA o kundi lang naidid eh? Oo nga, ako wala man ko kabalabag sa ila kay ila dalan mo. Ang kapalaran nila. Ako gani wala man ako random mag-army ha. Oo. Pero kapala kaya mo nang nabutan mo retirado naman. So tayo, expectaro mo tayo nga mga one or mga valedictorian, sabi sila ng klase? Ay, hindi, wala. Pero siling man siya nga, I will do my best. Kamu na permi ginamaya? Oo. Kamu lagi ko na permi ginaremind yung inspirasyon mo? Siling niya nga timuon niya ang tanan. Parang para sa ni nanay ako tatay, tarakon. Okay. Kaya paano ka mo nakabalo nga nag-valedictorian na siya nag-inform sa inyo? Ano naman? Wala. Ka-respond. No. Nag-say sa kon. Tay, bukas. Magtanaw ko sa live. May sa kapihan. Wala makuha ni nag-una-una nga amo niya kuha ng bata. Ang kuha niya, ang maanang sila ang ranking. Kay siya gidya wala gid na kasi nga aktay mo na pero nagagawon siya nga may i-announce ang pan sa within ranking sa within 1 week pa. Okay, but sing wala kamo ginipabalo nga daan. Wala gid.
Tapos kaginala ka mo nakakita. Oo, pinala. Ano tayo mo na ba sagan? Pakita mo, valedictorian ng bata. Wala man ko kung ibang kayo. Siyempre, nabalaan ko man may kasarang mo ng bata ko. Oo. Ang utok niya. Pero ikaw na kayo bilang teacher, kung academically inclined, ginarantaw mo sa mga kabataan, anong i-express na isang naman nakita nga nag-top 1 siya na? Do, thankful yan ko kay God, ikigin-pray ko na mo. Nga God answer sa nga mong prayer. Nga, iyatag siya what he deserve, bali iyatag siya. Eh, siya una nag-experience siya, manas na siya high school nga. Adi ko rin madalag siya sa mga top 3. Pero pagka, ano daw, ay, okay na siya ka na accept man. So, involvement siya mo. Sige lang na yun, okay na yun. Kung ano lang yan, atag siya ginawa mo lang yun. Okay. Why? After ni Nay, naka-istorya na, So, kahit nagabat siya, gibla nervous niya. Kung ano lang yan, what comes mo lang niya, i-accept lang na. Okay. Ay, naka-istorya na inak mo ni John Ray na prior kay Nabi. Wala. Pag-atas mong wala pa? Wait, hindi man kami pwede, na nga kami sumatawag. Kung mag-call sa mula na yung maka-istorya kami. Okay. Kay strict na yung female. Oo. Tapos sa mga galing medyo strict Uy. ano. Nga, magagating ko na sa magulang niya. String graduation na, ano pa to, tapos ang duwa. Kinadakpan niya na dala nag-cellphone. Bawal. So both silingon up until right na asap na ni, wala pa siya ka-communicate sa inyo tayo. Why pa? Oo. Ano man, excited, kita mas kuya, ang one yung bata, no? Ay, kung mag-istorya sa Samon, mag-istorya man kami. Oo. Pero kung kami magtawag dito, tawal. Tay, anong mahambal mo tay kay Generate tay? Nga, tiyan mo ni, ano ba nga tayo? So, ang bantog, kay top 1 bilang isa, valedictorian sa Philippine Military Academy. Ako, nagpasalamat ako sa Ginoo na tagan sa isang iskila nga mayo kag nabatong dinayang tanan nga try and challenges. Amo na no, may ano na ni, may partner na ni si Generate tay o wala pa? Wala pa. So, silingon, ang pagka-Navy, tay, sino nagambal nga may nagsuggest ka mo o iyan desisyon nga masulod sa Navy? Ay, pili o Navy? Wala po pa kon. Siya gid siguro nagsiling. Siya gid nagpili. Okay, ara pa sa action dyan. Nautod siguro. Sige. So, kaupod sa ni action dyan, subong nga hapon, ang iluway kag amay ni Cadet First Class John Ray Artus sang banwa sa San Enrique Negros Occidental nga nagvaledictorian sa PMA Masaligan Class of 2021. Sige. Congratulations gid sa tatay ni Sir Artus nga amo si Florencio Artus kag si Jocelyn Artus. Okay? Ara siya. Sige Kay nautod ang linya ni Action John. Okay siya. Sige. Action John! Yes, Action Dorel balik sa rin, no? Nay, sa lot finally na anong ibong nga luyag iparagot kung kay John Ray ever nagpamati siya rin. Congratulations to, I'm very proud of you. Thank you kay your humble and obedient to God and especially to sa mga mo parents. We are proud ng mo mga tita kag tito, imo kasin sa nga nakuha mo ang pinakamataas na rank. We are proud of you sa atoy. Ano ayayo ni? Atoy. Atoy. Di na gali ng atoy na rin. Kising gamay na sa palay, na tawag ko atoy. Atoy. Ang anong trabaho ka mga upos na yan ay? Isa na, parang ng premier na gadid man. Nakagitma na magulang ka? Ang una ko ni kadua? Ang una pong kadua, pulis ko, galing sa pulis. Okay. Mula na ako. Ang ikapat, pharmacist. So, ang una, gid PMA, magali? Oo, premier minsan. Graduate na nga. Oo, muna, sa may kutabato na sa amo na galing na-challenge na sa ngambis nga engineering, so nagpudod na lang sa kaigin
challenge ni Manong yung makrapes. Na sige ba, try lang ba ito Oo. Ma'am, sir, anong challenge sa pagpadako sa isa ka nag-eskwela sa PMA? Kuan man ang kuan yung nga pangabantay ang mabudlay sa ila trial giya sa challenge sa iya sa sulod na sa sulod sa iya nga pan ang determination and endurance. Okay. Pero ati, ma'am, ang hidlaw do ginagwantan nyo lang. Kasi pila na sa katuig, no? Okay naman kasi sa UP. So, ano man na siya mga kada siya na makapulit. Okay. Hindi ako may ulamang ko, okay lang. Busy lang kami. Oo. Kaya mo lang na yung gina-prayer lang sa iki. Kinanglan na ginang gayahan sa mga kay di na blak kabudlay man dito. Tamo, subong na ikapanginbulahan kay Artos, anong imo mahambal sa iban nga nagkapamati nga gusto man abi magkasulod sa PMA na. Okay, sa ibang nga ginikanan, gina-challenge naman ko mo nga kung gusto sa mga bata nyo, i-support na ninyo kay isa dito makagto kung ano yung God's will, amo ginayang ngababaw. Kaya di na tayo makagtuya kung una sa ginukay na kami mo. Okay. Sige, action na Dorel, si Mr. and Mrs. Jocelyn, no? Kag si Sir Florencio Artos, dahil mismo sa Purok Malipayon na, no? Barangay Gintuliran, Banwasang San Enrique. Okay, so dahil kami sa Ilabalay, sa Ligwin na digali inyong area. So subong kay wala sila ngawan yung dibaga pangumag. That time, so nakabalo ka mo nagkanto ka digali naglanta ko TV atay. Naglanta ka mo TV o paano ka mo nakabalo? Okay, nautod naman sa action dyan. Sige, kay medyo ano to gilang ila area. Umano, ang ila area to. So, amo siguro na nga nagadula-dula ang signal ni Action John Diaz. Pero, sige hapon mga ka-action na upod niya dito ang parents ni Cadet First Class John Ray Artus. Nga nagvaledictorian sa PMA Class Masaligan of 2021. Sige again, Action John! Action na doon sa liwat naman ang atong daling special assignment sa area mismo sa barangay Gintuliran, Banwasang San Enrique. And hindi man niya ka-contact ila yon si John Ray, no? Sa ila diri kay medyo sekto sa Gapon sa may Philippine Military Academy. Sa Gapon, naduga pa yung update natin maka-action diri sa Gapon sa Action Radio Bacolod Live Report gikan sa patrol ang saglibot sa Bacolod Action John T. As una sa sa Action sa Bacolod Action Radio. Mamang So, sige, congratulations gidluwat sa parents ni first class o kon cadet first class John Ray Artus sa San Enrique Negros Occidental. But anyway, antes ang aton kasugpon sa horoscope of the day, yari na aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so sige mga ka-action, diri na kita sa part 2 man sang ining horoscope of the day naton. So, stand by.
Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, bungod sa mga events, may eksperyensyahan mo ang pagtinad sa imo nga palangabuyan. Hindi maisip subong nga Scorpio ang imo nga physical benefits nga maangkon. Lucky numbers 23, 36, 49, 15, 55. Cobalt blue is your lucky color. Next, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Increasing ang imo passive income, Sagittarius. Padayon lang nga mag-focus sa imo desire sa business or personal life. Lucky numbers 43, 56, 39, 12, 44. Sapphire blue is your lucky color. And then next, Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Sa makitaan nga kapisan mo, Capricorn, madamo nga investor ang imo nga makuha. Tingwa ilang kag himua ang imo tanan nga masarangan, agud maangkon mo ang imo nga ginahando. Lucky numbers 33, 26, 49, 15, 51. Lavender is your lucky color. Next, Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Aquarius, siling sa imo kapalaran subong adlaw, halungi ang imo ikaayong lawas. Kag subong adlaw, matapos mo na ang imo ginumpisahan nga proyekto, kag mangin malipayon ka subong nga adlaw. Lucky numbers, Aquarius, 43, 38, 59, 21, 11. Sun yellow is your lucky color. Next, Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Pisces, ano man ang maistoryahan, tingwai nga ma-document mo gid ini for future reference. So, kung sino man ay mo ka-istorya, subong nga adlaw, Pisces, ano man ina nga tupiko ninyo, subong nga adlaw, so i-document mo gid kay magamit mo na siya for future reference. Lucky numbers 23, 36, 49, 51, 33. Scarlet red is your lucky color. Kag sa katapusan, Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Mag-focus sa feel-good desire. Pangitaon mo ini kuno Aries, bisan niya daw medyo gamusubong ang imo nga sitwasyon. Kaya sa ulihi, malampuwasan mo gid ini. Lucky numbers 53, 26, 49, 13, 41. Mocha brown is your lucky color. Okay, last stress size Section Radio Philippines Standard Time. Kag inyo batian ang inyong kapalaran subong adlaw, horoscope of the day. Mga ka-aksyon, but this time magapangamuyo ani kita. Nahanungod man sining COVID-19 pandemic bala nga nagakatabo subong sa bilog nga kalibutan. So yari ang aton pangamuyo, Horacio Emperata. Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy.
Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balitian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of me. Okay, Las Tres Jazz Action Radio, Philippines Standard Time. Isa na naman kay edisyon sang This Is My Life, ang magatakop subong nga hapon. Salamat gid mga ka-aksyon sa inyo pag-upod sa akon, but antisina ang aton anay nga verse of the day. So, May 3, 2021, ang aton nga verse nagikan sa Isaiah chapter 25, verse 1. Nga nagasiling, Lord, you are my God. I will exalt you and praise your name, for in the perfect faithfulness you have done wonderful things, things planned long ago. Okay, salamat gid mga ka-aksyon sa inyo pag-upod diri sa programa This Is My Life, Mayo 3, 2021 nga edisyon. Kag sa tanan nga nag-upod sa Facebook Live, thank you so much. Pasensya, hindi tanan ka mo maisa-isa kasi kulang kita sang oras. But I'm so thankful gid mga ka-aksyon sa inyo pag-upod. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato, Inday Dorel, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,